Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes pitsa 6 na bulan sa Nobyembre tuig 2020. 49 ka adlaw na lang ang nabilin, Pasko na naman, 56 dias na lang saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo para karon nga adlaw? Ang pungsod Pilipinas nagahulat subong sa resulta sang presidential election kung ano ang mahimo matabo dire sa pungsod Pilipinas, kung sino ang magadaog sa tunga sang incumbent nga presidente Donald Trump kag anay Vice Presidente Joe Biden nga karon puwerte ang ila sini arangkahanay politika didto sa Estados Unidos. Puwerte ni wasanay ang duwa ka mga kandidato ang ila enkwentro para sa 270 ka electoral college nga mga botante. Suno sa Malacañang, kung sino man na magadaog, wala sang problema sa aton presidente niya. Makatrabaho kita kung sino man ang magpungko dito sa Estados Unidos. Karon, naghulat kita sang opisyal nga resulta. Ang bilog nga kalibutan, gahulat man kung ano ang matabo. May mga pila ka mga senaryo nga ginalantaw ang mga political analyst kung si Trump ang magadaog ang trade war sa tunga sang Estados Unidos kag China magapadayon nga amo magapabilin major threat sa global growth nga amo ini ang nagaapekto man sa pungsod sang Pilipinas. Tilang taon ta nya tagsa nga ang Estados Unidos kag ang China magatulukay masakit ang Philippine stock market ga rinaguok man sa pungsod Pilipinas. Apektado kita. Lantaon ta. Nya kon pananglitan, si Biden man ang magadaog basi kon maga-adoptar ini siya sa nagkalain-lain nga trade kag foreign policy. Mahimo nga maga-open trade siya o mahimo man nga maka-benepisyo sa bilog nga Asya ang kadalagan ni Biden. O galing, suno sa report, may himo nga apektado man ang pila ka mga pulisa sa pungsod Pilipinas labi na gid ining pagtapak sang dunang kinamatarong. Tiyan mo ini ang pananawan sang pungsod Pilipinas. Ginahulat kung sino ang magapungko presidente. Basta, siling sa Malacañang, kung sino man sa dua ang magapungko, wala gidya problema sa pungsod Pilipinas. Kita ya madugay na nga alyansa sang Estados Unidos, bisag pa kung kaisa, nga daw gina pitik-pitik ni Presidente Rodrigo Duterte ang Amerika, daw medyo pabor sa China, pero siling sang Malacañang, no problema. Kung sino magpungko, wala gid problema. Makikabyan gid ang pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini.
Isang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Huwag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man.
Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Nami nga tinaga sang presidente, nawong pila ka. Pabati-bati sa Philippine Red Cross. Pero wala ginhambal ang ngalan. Daw diretsohon niya man ikaw Senador Richard Gordon. Amo na kay hindi siya mag-obra mo niyan dia. Untat kimi iya. Bayre nyo anay. Di binayran katunga. Medyo nagyugiho gawa ang Philippine Red Cross. So siling sa presidente daw angay laga siling bla pabati-bati. Ang tsura mo daw kwarta. Kung hindi ka mabayran, hindi na ka mo magserbisyo, nga kinanglanon ini, ang tanan nga testing sa COVID-19, amo ning pandemic subong, amo ning gasala-sala ang pungsod Pilipinas, diha mo ang nagkalamatay, dihamak na ang nagkalalatnan, pagkatapos siya, ang gina-square nyo, ang gina-pinsar nyo, ang teleskopyo nyo, kwarta. Hindi ka mo yung magiyo, kundi mabayran, pareho malang ining ahinsya sa gobyerno, porting arangkada. Si Presidente Rodrigo Duterte, pitik gamay. Simple lang kung magpitik. Kung mga pariho nga mga ahensya, kay manti legislatibo ina sila, ang presidente ari gapungko de, ti medyo separado ang ila sining ang ilang obligasyon, judiciary kag legislative, no? Executive yung presidente. Ti medyo daw hindi masagurugid ka arang katudo nga daw personalon, ti medyo pitik lang Pero sakit man, nawong pila ka. Ay, kalain. Purti nga tinagain na. Kung padalman mo, masakit-sakit man. Ambot silingon, kung wala money, hindi ka magserbisyo. Kalain. Purti, no? Ang presidente kung mag-arang ka, ang iba niya ti kung mga droga, balbal dayon, imit lang ngalan mo. Pero kung ang mga senador kag kongresista may arama siya, diutay nga do distansya. Pabati-bati lang, o galing, masakit man pamatian. Dano bla tawgon kang nawong kapilak, di kundi daw medyo sakit. Pero, hindi na kinanglan, names, kay man, ti kabalo naman ang tao, kung sinong gabulo barikat da sa Philippine Red Cross. Pero ti may rason mato ang PRC, siling yati. Kung hindi kami mabayran, ano ang gamito namon? Alang-alang man nga kuuto namon na sa bulsa namon? Daw sakit man na. Naghambal ta di bilyon, hindi milyon. Ti usto man. Ti bayre kami anay. Amo man na. Ti galing, kung kaisa sa tion nga tagsubong sini, kani may jutay nga mga intindi man. Okay. Abot ginang tsimpo, bayran gina. Ang gobyerno nga daan, kadamo isang agyan niya mo. Hindi kaya kadasig-dasig nga siling mo, bayran kadayon. Sos ang proseso sa gobyerno perti kalawig. Nga alawig ang proseso. Kay kon hindi ka maayo, iwaldas mo, iwasag mo ang kwarta. Kag pag-abot sa tsimpo, nga i-audit ka sa kuha, disgrasya ka. Wala swerte, base kon makakas ka sa trabaho o kon mapusasan ka pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang panlalaki.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ano nga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad gaga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor Yan, na. lasay 54 na. Masubo-subo naman nagligad ang mga alkalde sa Metro Manila. Naga-discourage
sining mga Christmas party bangod sang COVID-19. Karon, may isa pagi ginaduso, pating pangkaruling daw ginatun-an karon nga posible dilian man. Kaya ginaduso ini nga ang nagapangaruling bla na sa tiyon sa Disyembre, batian nyo na, bisang kabataan sa itong adalan, ka mga ilimnan, gakulukanta na, gakaruling para, hindi may ka remidyuhan man ng kabataan, kagang iban ganiya, ginakuan gini, gahatag idya imbitasyon para magkaruling sa mga puluyan. Di galing daw, dilian naman. Di ilang taon ta kay ang National Task Force COVID-19 Chief Implementer si Carlito Galvez Jr. nagasuporta sa ideya kag i-recommend ini sa masunod nga meeting nila. Daw kasubo sa Disyembre tao. Wala na Christmas party. Wala pa karuling. Ang sakit pagid kung wala bonus akalain. Ang sakit sa iban wala pagid sang 13th month pay. Daw karon nga Disyembre na punan kita sang purtining halit sang COVID-19. Sa Bacolod, ang tanan nga mga kahiwatan sa bilog nga Pilipinas, mga ati-atihan, mga maskara, kag iban pa, suspendido tanan. Pating Christmas party, pating karuling, daw hindi pa madayon. Grabe man nga halit ni COVID-19 ba? COVID-19, iskirda naman, maluoy kagwa na. Purti na ho. Gasarurot ng ekonomiya. Ang kabataan gasiligan ng mataya, luyag naging maglagaw-lagaw sa mga mall, mamati sa music sa Christmas. Ang baligya sa mga mall, gasaot-saot nga mga Santa Claus, kagiban pa, ahay, masubo ang kanta. Pati ang bisan ang mga Santa, mga kuana, mga da-display bla sa mga mall, pananaw ko, hay, do, kuwan bala, do, kasubo. Magkanta da, ay, nasubuan ko ako niya. Daw kalain, batyagon, nananad ka lang nga pagbukas sa Disyembre, happy ang kabataan, gaudyak niya, ara na, may Pasko naman ko, ara na, may kinao naman ara na, may Christmas party naman aba, subong iya daw, ang tanan, ginadilian. Bawo kabay pa, pangamuyo kita tanan, nga maglayas na si COVID-19, abi, enjoyaman ang Christmas sa mga kabataan. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon
kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong makaintangan. Responsable ang pagbalita, kagayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.